Nautod ang Krus nga nahamtang sa ibabaw sang simbahan sang Guimbal bangod sang mabaskog nga hangin dala sang Bagyo Tino. Suno kay Guimbal Vice Mayor Christine Tingting Garin, ginakasubo sini ang insidente. Bangod ang amo nga Krus, amo ang isa ka importante nga simbolo sang pagtuo kag paglaom sa mga pumuluyo sang Guimbal. Pahayag sang Vice Alcalde, magluwas sa Krus, wala naman sang may na record nga nagkalaguba ang mga estruktura. Ginklaro man sini nga tanan nga karsada kag taytay sa banwa sarang maagyan kag normal man ang level sang tubig sa mga sapa kag suba. Madamo sa mga puno sang kahoy ang nagkalatumba kag may pila ka mga salakyan ang nagkalaguba bangod sang nagkalahulog nga debris nga dala sang mabaskog nga hangin. Samtang ginreport naman nga mayara sang 163 ka pamilya o kon 585 ka individual ang ginpaidalom sa preemptive evacuation bilang pagpangaman. Nagpasalamat naman si Vice Mayor Garin bangod wala sang may na report nga nasamaran o napatay sa paglaslas sang bagyo sa banwa sang Guimbal.